Nagtambong sa isa ka star-studded 53rd Annie Awards sa LA ang aktres kag modelo nga si Liza Soberano bilang presenter. Ini nga event ginhiwat sang Pebrero 21 sa Uklas Royce Hall sa Los Angeles, California. Ang ini nga seremonya nagapasidungog sa mga outstanding achievements in animation across the film and television nga ginatambungan sa mga nagapanguna sa creative halin sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan. Ginpakigbahin man sini sa iya social media ang mga litrato sang iya pagkadto sa nasambit nga event kung sa diin iya ginsuksok ang couture gown nga gindayaw man sang iya mga fans. Nagpost man si Liza sa mga laragway kaupod ang mga director nga sanday Maggie Kang kag Chris Appellants sang K-pop Demon Hunters. Nagpasalamat man ini sa iya nga glam team bangod ginpabatsyag sa iya nga kaangay ini sang prinsesa sa iya pagtambong sa nasambit nga seremonya sa Los Angeles.